komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 10:13. This time check. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbulita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isibo na marasan sa inyo sining nga Marino, Action Radio Philippines Standard Time. Alas 10:16 sa liwat mayong gabi Bacolod. Kamusta mga suki na mo niya matag para mati karon nga adlaw Biyernes petsa 20 sa gihapon nagapabilin kita sa bulan sa Tikiriwi, bulan sang Agosto sa tuig 2021. Biyernes na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sila mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipo nila sining nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry sa aton sining kapulisan sa Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini mata kadulungan oras sa kagabiyon ang aton sini nga Patrol 2. Ang aton sini nga Crosswind Patrol kay na panaganabiyon sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat gabantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman na pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. John Diaz mag-responder back to back sa ato nga piloto Action Ninyo Bugina. Ang aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa Technical Side si Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa atong IT expert si Sir Elroy Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Ang atong pagbantay sa update sa balita national international, update sa COVID-19, kung may mga flash report kag breaking news, ginatutukan ni Aksyon ang Depensor.
Sa kinanda ng inyo, sinilagad ang inyo siningang korman sa Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Labilin. 42 minutos nga pagpangalagad sa inyo para tuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una nga bayan sa kato sila pamlagad ginadulong sa inyo sa kalawasang D3 Bayo. I-double check nyo gid ang ilab lang nga mga ginahimo. Sabi na gid ang mga kabataan nga ining mga 7 years old below bala. Tanawan na tabo ni kay na sa bata nga pitok tuig niyo. Dira sa suba sa ano to barangay Kabog. Sus nagpulo paligo pud sa kabataan gagmay. Ay nabalitaan ang tanak nanay nga naligo bata na lumos. Patay gid ang bata to. Yamak mo na. Muna kung may matabo sa kabataan ti una bes ang may dapat guro basulon sa mo ni pangidaron. Ginikanan lumos ganit lag ko bata pa. Mali man isang bata kung may mga kulukantilado na kag may mga dalom-dalom nga porsyon sang suba ka barangay Kabugda. Muna nga nakibot ang nanay nga bata yan nagpaligo po sa kabataan mo nga pareha sa kanlag ko. Balitaan nanay nga ligo-ligo to sus nabalitaan sa nanay nga patay bata kay nalumot. Gurahab man sang nanay tiyamak po na. Mga kinanglan ng kabataan ta halungan tagid ba mga nanay ka mga tatay inyo na responsibilidad. Look out na ninyo. Hindi nyo pababayaan kabataan nyo magpulo paligo nga nag-isahanon specialmente kagmay. Maligo sila dapat gani arang ng nanay mo. Lumos ganit lagko. Bata pa. Ini natabo man kay na sang agang encounter sa may Barangay Kapitan Ramon Silayo. Kabata pang lisang army nga napatay to no. Private First Class Christopher Alaba. 21 anyos pa lang to. Pahubin pa nga bata. May tsura pa. Taga Badyangan, Iloilo. Sniper guro nakaigo siya to nakatiro siya guro to. Ulog itong igos to. Panuluoy man nga pagka-army no. Private First Class Christopher Alaba. Taga Badyangan, Iloilo. Muna siya napatay sa encounter kaya sang agad sa tunga sang hindi magnubo sa 15 to 20 ka mga New People's Army. Kaya nagkapatrolya ni ang kwan, ang first kang second platoon blank, sang Bravo Company sang 79th IV sa Philippine Army. Dira sa nabukid nga porsyon sang Barangay Kapitan Ramon Silay. Uro ning mga NPA ni kwan. Bago na maguro ka luto, wala pamahaw nila. Mga kaldiro, po nga puno sang kanon. May mga dilatas, mga sudan nga nagkalabilin. Siguro spatan isang taga first kag second Bravo Company isang 79th IV. Ruti na batyagan naman sa taga babaw. Naglinok panay. Nagkuangid, nag-inigkwentruhan na gid. Resulta, isang patay di sa bahin sa militar mula si Private First Class Christopher Alaba. May napatay sa bahin sa NPA. Isa diri babayi. Sa lalaki, pero why pa ganit ma-identify ni. May mga recovery sang subversive documents kag isa ka M16 Armalite rifle ti iya to ka NPA nabilin guro bla. Nabulabo taga Barangay Kapitan Ramon aga pa sang banwa kay ang linok panay lawig mo. Ang update kali sa Bagyo isang aras sa Sakwan, aras sa east sang extreme northern Luzon. Ang hangin sini ginadala 55 km/h.
may pagbulubadlos nga nagasaka sa 70 km per hora. Although hindi pagin man siya kapekto, diri-direkta sa aton, specialmente diri sa Western Visayas. Durong Bacolod kag Negros, according sa Pag-asa, maka-experience siya gapon sa maulanong nga panahon na may dala nga pagpulo panaguob, pagpulo panginat. Amo na gani, basta balay gani nga rasigad sang suba, ano gani, alerto, basta may bagyo. Ayos? Alas 10:24, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unang amahin sa ato, sa Lipalagan, ginadulong sa isa kalwan sang Standard Time. Check tayo ito sila patrol. May flash report si Action John Diaz. Standby sa flash report sa ito sila patrol 2. Yari si Action na John Diaz sa patrol flash report. John, please screen. Aksyon na Eric, ang patrol live kita tayo mismo sa Taytay, sang barangay Sumag, surad mismo sa Bacolod. Oo. Tapos kaya nagsuhot sa dalom sang truck sang IPM. Uy. Ang isa ka single o ko na motorsiklo, no? Oo. Nga ginaman na sa isa ka lalaki. Kung makita ka rin nato, no? Nagkarawas agdiri ang mga basura sa nagkilid sa Taytay. Kaya nagkarawlog na bukas. Siguro nagbukas bala ang tabon diri sa bulo isang basurahan ay ni Aksyon Eric. Nagbukas to mga ano, nabungguan siyang... Kog nga impact, no? Ang pag... Ilang lalaki, ang Jan? conscious ini siya. Jan? Pagaling kaya may mga injuries o kung may mga pilas ka, no? Siya mismong lawas, Aksyon Eric. Jan? Yes? Ang pagbukas ang buli ka IPM, natungkol na sa impact ka bunggo ka motor? Most likely kay bangod nga ulo yaguro bala nag-igo sa may dapil na dampi kag abri ni ang buli ka ano bala Abri guro ang buli ka daan ka IPM guro na kay kun motor na yung magbunggo sa buli ka IPM hindi na bulan siguro ka abris na. Actually kay may gaangka na sa daan gamay and then nagulpihan bala actually nagprino nagbukas. Tiyan mo na. Oo. Ang pagbukas yan, hindi kay tuga pagbunggo ka motor, kundi lang ang pagbukas siya, tuga sa pagpreno ka driver ka IPM. Yes. Okay. So kung matanion, ang lalaki, aradigapon, no, naghahigda sa may kilid ng dalan. Okay. May mga first, o kung mga emergency responders, dahil nga nagkalapit sa lugar. And then, ginalapatan sa pagbulong. Pero ano nin motor? Rusi nga motorsiklo, nga naduwag sa pula. Single kung natawon mo Action Eric, di ba ang goma sa truck ni sa buli? Kada side duwa ni kabilog. Oo. Ang goma, ang motorsiklo diri kini sa tunga-tunga sa duwa ka goma nagsulod, nag-ipit gid sa Action Eric. Sa tunga-tunga isang guma sa likod na nagdasok ang motor? Oo, nagdasok gid Wow, tanda mga driver mapasuhot ba kag magdasok sa iya nga motor na ba kag guma ka motor ba? Gani nagsintro gid gani. Grabe no?
dragit sa sentro, hindi ko makakas ang iyang goma sa pangunahan. Yawan ka. Butong na sila guro? Na nakakas, no? Ako na doon nagtapik gid. Oo. Yawan sila guro kakas ni. Amon ginabadaryo, ang lalaki galing, kay nadagdag sa no, sa motorsiklo ya. Pero ang motor ya, gatindog lang gid Japon, amo gyapon ang posisyon. Wala gid na nagulag action na nag-istorya nila ang lalaki gasabat man siya no sa aton nga mga otoridad action area. Ari naman din kakanda ka mas investigasyon ang traffic investigator on duty sa nga station number 9 subong nga gabi diri sa area. And then kung na makita naton ang sabay naman sa mga basurero wala man diri no sang may na injure o kung nabipilason sa ilang nga bahay ng action area. Ang murang gining lalaki. And then ang iba na basura gin propega di kadto lang ni nanay. Damo gidaw? Tamo na kadagdag karana sa tunga bida may ari ni nga do baral ang tunga sang taytay. Okay. Di pa ponsok na to ano nila temporarily. Kay ang basit ng basura magtatampok sa ano din nagahatag sa pagbulong sa mga first responders. Oo. Tamo na karoon ng distress na dira, no? So ang ilang decision is again so ano nila nga mapahigat iba ni basura. Ari lagi dito di ba pasaka kubra sa taytay? Ari lagi dito aksyoner sa may taytay dampi, no? Naga ano gid siya nga magbangon ang lalaki. Kaya ni sarang siguro magbangon pero Ano hubog? lalong guro ni. Hubog guro na. Hubog. Kag tanda man sa Hubog. kag tanda man sa magkuano paigo-igo sang guma ka motor sa duwag kaurida sa pangulihi, no? Ganing ara gid do nakatapik gid aksyoner ko. Sus. Maningani ka ba sa magtapik man? Gani, ari naman di ang ano ni, okay. Zero par niya pang sumaga. Kanakoy? Ang area. May guro, kung pwede na madala ni, dalon na rin guro nila ni. Lalo ng hospital guro ng driver na? Bisan fire truck niya, sarang niya. Dinigilagit din sa papungkuon di. Kung sa pagdaon, paano sa pagdaon din man? Oo. Gani kaya, ang good thing, conscious siya no, kung salingon na pilas sa ilong. Katapong ilong. May gamay sa nga pilas sa ulo, no? Action Eric. Ang lalaki, nakasuksos sa puti nga t-shirt, and then naka-shorts sa nga daw pang Hawaiian, o kung may mga disenyo, blue, ang dominant color, naka-sinelas, isang iya nga salakyan, ako motorsiklo, kaya man yung Rosie ni. Rosie? Rosie nga pula. Arang driver daw. Hindi sa kambal? Ano Ano din bitbit? Doon ka parumatay na lang na ako? May bitbit, isa na naman, mga pagkaon, bayo ni Guro. Bayo? Bayo, aksyonerek, no? Makututot din pala ang drivers ng IPM. Pre, kapit yan, pre. Doon lang si mga pre. Aksyonerek, no? Oo. Hindi na pagtuon siya. Makututot din ang drivers ng IPM. Arang driver sa IPM Ano, da? natabo nung ako. Para ko na, gusto lang sa mag-overtake sa isa ka salakyan, isa ka tutangod sa akong nakarga kami basura. Balik ka pundo ka mo, di ka karga. Nakarga kami sa basura mo. Tapos, nag-overtake na sa? Oo, nag-overtake na sa. Kasi ka pa talagang? Dati na laga niya. May lang ako ng labakot. Iway ka, sa kita para ko. Di para ano pa sa? Oo, tunggang ko pa na sa. Nag-shot dito lang sa guma. Hindi man ko sa punggan, hindi ko na punggan niya, kaya salakyan na yan. Pero nakita mo na sila layo pa lang. Pinakontak mo na sa? Lusot ko sa salakyan nga, malusot ka mo na. Oo. Buti ko kaya nakita diya guro nga may kapundo. Okay. Yan ba diri sang driver sa IPM, ay mo kaya nakita. May signal layo sa direksyon niya mo, no? Gani? Sumpit ko nga agi action Eric, no? Pinso ko yung subong mga tanion, ari pa ito gyapon, ginapatan sa pagbulong sa aton ng motoridada. Oo. Minor injury, Pero kung patatatanda lang suot gidi. Suot gidi dito sa may... Tanda sa mag-shoot, Tanda. Dito, galing kita mo ito na Manong, nagapanghakot na di sila sa basura. Oo. Kita na layo galing sumpit akin ng overtake sa mong, no? Gani? Wala siguro kita sa mga dambuhala, din nga truck sa IPM, din nga rin sa may taytay di, no? Kalako na sa salakyan. Sa bagay, dako din mga gritood ni, hindi, may mga, ano pa ni, may mga signal light pa ni sa may bulit, pero anong rason nga, Si hubog mo. Kamulalong, action erect, no? Hubog dyan.
Ubogid. Amo na nga mulalong kay hubog, dasig panglagan. Dasig pa, overtake pa, kabalo taytay. Oh, bayagin taytay, overtake pa. Kung taytay, hindi kayo nag-overtake, hindi mo pinapaksan kung kayta. Di kundi overtake, kundi shot. Shot. Dua ka ba pang shot? Suhot. Suhot, pala, mabuka ulo yun sa sa buli na ka. Helmet. Way pa helmet na, oh. Way pa sa helmet, eh. Di kita mo lang na. Helmet na muna, no? Ginaulat rin nila para malapatan nila sa pagbulong aksyon ni Rekya sa buong gabi. Anyway, noon ko lang i-update to bago rin nag-text akon. From around 10:05 sining gabi, ay kami ni Police Captain Elmer Bonilla at Station Commander sa Station number 7, Aksyon ni Rekya. Ang bali ni sa akon, mayroon iba si mga solbading kaso kay buhi ang biktima. Ining si Tonet Bantigi, Aksyon ni Rekya, ko din si kay nagbuhi. Okay. Kinsik na to, nabalete, kamusta sa atos, gina-revive sa may ospital. Okay. Ginpastar yaman, nga tisubong wala pa motibo ang krimen, pero ginapadalman pa nila. Ari na yung una, ang pagpahir sa mga gabi, 10:08 sining kagabi. Ay, salamat po ulit ni Bantigi. Balik sa mga alas 9 pasado, nakabalik na diri sa police station ng atong investigator on case. Kung sa din naman isa na follow-up sa medical bulletin sa biktima with regards sa shooting incident na ginagawa. So, ang biktima from Bamsi, i-transfer dito sa may regional hospital for the status ng iyang kabuhay sa buong so far, wait man po siya, para pa sa aras sa emergency room dito sa regional hospital. Okay ba? Pinali yun, ha? Oo. Galing dito isang family mo lang ma-endorse na bilang kwan na yung protocol siguro na sa hospital. So, ang first aid na nag-responder dito, yung decision nila kadalaw naman dito sa may provincial hospital para sa iyang immediate medical attention. So, pagkapuntiris ang investigador, magpapnakon niya, tingnan mo na kamusta na yung status niya, so far po naman. Actually, ina 10:08 ng interview. Bago lang ako, 10:20, nag-text si Police Captain Elmer Bonilla. Ang text, nagtawag ang guard sa regional hospital. Bago lang, patay na ang biktima. Diyos. Bago ginamang mga around 10:20 sining gabi na patay ining si Bantige matapos ginluthang ang igo inabi siya ginadtang tunga gid diri yubon mo dampe black bata ka pa gani diri tong igo hindi natin ang bala initially wala kuno naglapos no pero si ang according sa mga kapulisan pasensya sa mga kaon dra pero iyab lang ano sa utok edi actually ko na iya nga ulo nga mga dugo nagrelaptag ito kay ina sa may dalan. Gali kay pagabot sa ospital, gina-revive pa siya. Matug na yan ba siya mga kapulisan maayo? Ano kayo makabuligid bala? Sa investigasyon nga pati kayo nun sa katong mga kapulisan. Pero eventually, masubos-subos sila din nga balita. So yun yung mga gabi, nag-text sa aton o kung nag-confirm sa aton by text si Police Captain Elmer Bonilla nga nagtawag ang gwardiya sa ospital pagkagdagpayag nga nagtaliwa na ini nga si Bantige Aksyon Ereka. So far mo ng pinaka-latest ring update. Pero according din sa iya, nakagwa ni sa Prisuan last month lang naligad tudan nag-apply sa plea bargaining kaya nadakpan ni siya sang I think CDEU sa ilabay-bas operation mula sa puro kabugason bara silingan man surad sang Bacolod Aksyon Eric no? So far mo na ang update ang ining flash report diri mismo sa area sa barangay Sumag surad sang Bacolod mga ka-aksyon rekta sa patrol ang talibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kayo, Dr. John Diaz, Flash Report nila. Suhot ang motor sa tunga-tunga. Isang duha ka guma ka panguling dump truck IPM. Hubok ang driver. Ayo pala kuno kita na sa isang driver, isang basuriro mo nga kwan, dasiglagan kag lusot-lusot. Ano mo kay na kwan na miscalculate ya. Sumintro kitang iyat siling tricycle ay motor sa duagi ka guma blang nga gabika sa pangulihe.
Amo nang ginansya sang amo nang ginansya sang sobra ka inom. Di ba para harap pa sa isang driver para nga magdulog ano mo kay rekta-rektagin. Shot gisa sa duwa ka guma bla nagabika sa pangulihir da. Dira gisa dumasok. Tanda man sa no. Wasaag ang kuan wasaag basura ta sa tay ka sumago. May gabi dira kay kumpare ko Stephen Oya. Musta ka na pre? Hidlam ko kay kumpare ko Stephen Oyo. Kumare ko Angel musta, ihado Koichi, birthday nagligad. Ito Samuel Oya. Kay Mr. and Mrs. Lori Oy, family dira sa Takuling. Kay kwanda kay nanay Tessie Noble. Kay gabi dira kay nanay Tessie Noble. Ang flash report reaction dyan Diaz, ginadulong si sa Kalawansang. To Joel sang Koan Kids. Dili ka rin ni iba niya dapat look out na ya. Sang maginikanan sa amo na nga pangidaron sa kabataan til tawa kun lumos. Yatap patay. Aninoy may kad kay maninay Chari Salvacion da sa Carlota may gabi kita. At kay PO3 Makuring and company sa Police Station number 10 na monitor gid sa ato no, led by Police Lieutenant Rondel Tapang. Sige, check na naman report nagi ka sa to correspondent alahon ta ni simpo ta basta ni Friday 1 hour lang ta. Ari na sila git ito nagugpa na. Report ka na tipo ni Aksyonofo dita. Sila ay Kagtalisay area. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyonofo dita sa report. Aksyonofo, may gabi, please come in. Yes, may gabi, kaga sa tunan sini mga kaaksyon sa syudad sa Talisay sa ka-persona yang gidakop sini sa kapulisan tungod na walang tabaras. Impresyon naging kila kay Roger Pillion, Ibaranyon alias Mabel, 32 anyos maliguin, igun, soltero, kumulo isang barangay 30 din sa may syudad sa Bacolod. Ginarista rin siya malas 2 sa taklas ang hapon. Sinambitan iya nga duog, iniangot sa warrant of arrest sa kaso sini nga act of lascivious na section na Eric, no? Kaga may piansay ni nga nagdangat sa 80,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kailuwayan. Ini nga warrant of arrest ginapirmahan ni Honorable Judge Ray Alan Grilon sa Regional Trial Court Branch 41. Kalabasi din sa may syudad sa Bacolod, gamay pitsa ni September 2, 2010. Di karoon nabitan iyang personary syudad sa kustodiya sa Talisay City Police Station for proper disposition. Siya na rin kina-chikiraton dito kagina iya sa funeral homes, no? Ang ining tatlo talan na mga killed in action dito sa may ikaw kagina sa may Sentimanda. Kag ato dito, no, ang binabantayan sa mga kapdanan nila ni sa mga katapo iya sa Philippine Army, ining kaupod nila nga si PF si Christopher Alada,
nga killed in action dito kag in action na Eric sa dalam ni siya sa nga Bravo Company sa 79th IB Philippine Army. At man dito action Eric ang duwa sini wala makilalaan iyang mga bangkay sa kababae kag isa ka lalaki kag suno iya sa management sa punerarya nga may maklaim kag isa wala iya no balsamahon gyapon nila sa sulod sa isa semana ang mga bangkay kag kung daw wala gid siya may maklaim sa gobyerno nang bahala kung magpalubong sina aksyon na Eric no so ti amo na galing kay pag sulod mo to ti kung maglantaw kati laban gito o damo gito mga army subong nga nagabantay sila kopdanan no kag ginpa-blatter sila action Eric ang tanan-tanan nga mga recovered items dito kag gina sa encounter site gin putang gin sa balag official gin balagyod official sa blatter entry iya sa sila PNP station ang clearing operation kag gina no sang tatlo talanta mga tatlo sila ka tropa action na Eric no ang isa sa dalom ni First Lieutenant Billy J. Sirapika ang company commander sa Bravo Company 79 IB ang upon man si Police Major sa Sombringo amo ni siya ang Force Commander sa First Negros Occidental Police Mobile Force Company kada nga among diri higpit sa Banwasang Silay ang pwersa man sa kapulisan sa pagpangunan ni Police Lieutenant Colonel Robert Tapitate. Higayon nga na-recover dito aksyon na Eric no base sa blatter diri ang matapos siya ang clearing operation recover nila magluwas siya sa duha ka mga bangkay na recover man ng isa ka M16 rifle nga may serial number RP 124938 isa man ka M16 magazine nga may pulo sini ka bala wala pa makalupok anom ka unit sang cellphone lain-lain ni nga brand isa ka unit sang handheld radio duha ka radio charger isa ka medicine bag nga may unod pa ini sa sari sini nga medical supplies isa man ka unit sang AM FM radio tatlo sini ka mga sling bag gaduag ini sang itong green kag brown isa ka magazine bandolier camouflage ning color isa ka black ka backpack camouflage man isa pa sari sini nga mga subversibo nga dokumento sari nga mga pagkaon isa ka pares ang boot sigaduag isang purple duha ka pares iya sang tennis shoes sari-sari nga mga palapton isa ka pink nga pouch no may duag may unod ini nga mga make-up action Eric isa ka blue nga backpack apat lagi sini ka banig kag isa sini ka black nga wallet nga may unod ini sa sari iya nga mga IDs sa dirang SSS ID kag police clearance ka subong man NBI clearance isang duwa iya ka babaye no ginapalagyan sang duwa ka babaye nga pumuluyo sa Hacienda Rimonda Barangay Kapitan Ramon Action Eric so man sa tanan ng mga na-recover ini mga subversibo nga mga dokumento ari sa karon iya sidan sa kustodiya sang katapo iya sang 79th Infantry Battalion Bravo Company Philippine Army for proper disposition. What pa isang claim mat sa duwa ni nga napatay nga NPA ni Exorofo? Action Direct. What pa isang claimant ni sa duwa? Wala pagid mo to gilablubantayan naton kag in-action Eric no kung may ma-claim sini pero daw paigit to checkaron na buwas. Sige. Kung sigurado ipadalo man sila sa autopsy kag sunod man dito iya sa management sa punerarya basta mahod gid nila no tagaan man nila balsamasyon kag naglaptag rin kag in-action Eric no ang mga messages sa cellphone diri sa mga pumulo sang silay noon labi na gid iya kag gina-alerto ang tanan iya nga pumuluyo sa area sa Barangay Patag, Barangay Kapitan Ramon, Barangay Gimalaon kag Barangay Bagtik kag gina-alerto mga pumuloy nga kuning kaso may tawo o mga tawo nga magpangayo bulig no nga pilason kag magpangayo bulig nga bulngon palihog ipalabot gid ina sa kapulisan gilayon amin ang naglapta gilayon Action Eric samtang nag-clearing operation para dito kag ina ginawa na ning mga messages sa cellphone no so te Action na Eric amo lamang sini nga mabalita nga tong sini madulong direkta diri
sa akong kinamtangan report para sa Aksyon Night Patrol. Ako naman sa Aksyon Grupo Digita Junior. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Salamat gid Aksyon Rofo Alagiti dito live report gikan sa area sa Silay kag area man sang Talisay. Report na Aksyon Rofo dito ang giradurong sa Kalawan sang DTX. Ang report naman ng Aksyon Rofo dito ang giradurong Magabalik ang iyo sa ringa patutunan when we come back. Balik ang report na action dyan. Pagkatapos lang sa ito importante ng mga pahibalo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire pa ito, my part, because the year nga nagsulod ko, nagdamo din po dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna atong main responsibility as a broadcaster, no? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo nato rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa ato sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa ato sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nga, bak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya na siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ilamatag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot ko o tuwinig. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala durog na mo. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang. Base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan,
ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa balagad, may ngabidara kay Police Sergeant Labating. Upod ni PO3 Makuring sa Police Station number 3 nga monitor sila, no? Ronnie Inyon sa Angel Taxi, may ngabidara kagay Maninoy Maing, kagay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota. Balik dira kapag paurok-urok. Balik ka sa Action John Diaz sa Patrol 2 sa siling final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action John Diaz sa balik ka report. John, please ka back. Aksyon, patay gid itong 7 katuig nga batang lalaki. Matapos malumos sa suba ang sakop sa Purok Busay, Barangay Kabog, Sirad sa Bacolod Action Ken ang tabo sa Nidri, ining duha niya ka mga magulang, 14 anyos, 12 anyos nga babae, o pura isa pa ka persona nga minor de edad man, nagapanghakot ini sila sang balas dala sa kilid sang suba. Ang suba nga inad na ibaluan na nila nga dalom na dahil sa kagti, wala gina masyado sa minagakadto sa lugar, kay hindi na kasarang nga maglawi-langoy kung magkapakapa ang mga minor de edad, hindi na kunubo-nubo, bra? Action Erika. So, ang natabo si Lidri, according sa itong interview sa 14 anyos nga magulang, pagaling nila sa balain ng bata, yara pato dito sa ila mismo mga sulod sa puloyan. Nagibot na lamang sila, nga may mo kung nagsunod ng bata sa ila, kagulti ba nahulog o kung nakadalin as, grabe, o kung may mo naglumpat sa suba Action Erika. Once na kabalo nga nagsunod ng ilang manghod, dito katuig, ining si Ron ang ilabring ayo, na lumos, nakitaan mo kung nila nga nagkakapakapa, o galing sa kadalumon black sa reksang suba, hindi sila gilayon nga makalumpat kag makasalbar man sang ilang manghod. Napakay sila sa bulig o galing kay tiulihin ng tanan, may mo nga nagsalop na ang manghod sini kag nawawadaan sa ginawa na patay Action na deka kay nalumos ini siya. Action na tandugal na ni sa katiil, pagtandog sa tiil mo to ginsalom kag ginakwat pasaka, tubtob nga naglutaw ang lawas sining 7 katuig bata nga lalaki Action Erika. And that time, according to sa ila, first time nga nagkadto dira sa lugar ining bata, kay wala gina sa masamay kuno nga gurugaguwa kag nagkadto sa suba nga area Action Erika. So subong tigin dala pa ni sa ospital, galing kay why nagid ginagaginawa ining 7 katuig bata nga lalaki Action Erika. Balik tagikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat Gidjan. There you have it. Nakabugusan ang pagpalagad sa Action Night Patrol Program. Biyernes edisyon magkatako pini. Balik ini buwas sa Sabado night. Same time, same station. Ato sini nga mga patrol lang yun at reporter sin Action na palagad ko gabi sa kay Action na John Diaz.
Aksyon na Rufo Dita alias Alagit It. Si Aksyon Rodrigo TV na yun. Talang ba si Buwas makabalik sa pangalagad. Kaya medyo na kulo-kulabos kita sa panahon eh. Aksyon ninyo bugin ang ato kapiloto sa Patron 2 sa Crossover Patron News Center Action ng Defensor Technical Partner Studio A. Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back-to-back Security Guard Company with IT experts and Alvarito Tilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Sila Sambago. Si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñalan. Sa kalas mga Station Manager Action na Magbanwa. Production Chief News Director Rex Cantong. Ang yulakat ang Korman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Nagkasiling Diyos amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat atis magtulog, magpangamuyo sa iyo papangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, issue, serbisyo